Sa iban pa nga balita, mas sobra katunga sa mga krimen sa rehiyon sa diin imbolbado ang riding in tandem suspect, wala pa masolbar. Si John Sala nakatutok. Nangin sunod-sunod ang shooting incident sa siyudad sang Iloilo sa diin kadamaan sa mga suspetsado mga riding in tandem. Sa bilog rehiyon halin Enero 1, tubtob subong nga bulan mayara na sang 152 ka kaso sa diin impulbadong riding in tandem. 77 diri ang wala pa masulbar. Pinakamadamo diri ang yara sa Negros Occidental samtang nagapangduha naman ang ICPO. Ang problema lang naton because of this series of incidents nga wala kita pa solution. Aminadong PRO6 nga mabudlay ang pagsulbar sang ini nga kaso apang mando sa karon sa mga kapulisan antes pa man matapos ang tuig, matapos na ang mga investigasyon. Mando na nga aton nga regional director to come up already with the case review and analysis, no? Kay parang ang tanan ning mga kaso nga nabilin nga wala pa ma-solve, at least matutukan siya liwat. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.